Mapuso sa Negros Occidental naman mga residente nga naga-istar malapit sa suba. Sa Talisay City, nag-aaligmat na sa posible pagtaas ng tubig subong nga nagsugod na ang pag-ulan-ulan. Nakatutok Aileen Pedreso. Nagapreparar na sang lubid kag sinako nga mga bato ang mga residente nga nagapuyo diri sa kilid sang suba sa Barangay Zone 6 sa Talisay City. Bangod isa ang lugar sa masami nga ginabaha kung magkusog ang ulan. Kalabanan sa ila ang nagapangaman na sa tion nga magtaas ang tubig sa suba. Magdulom-dulom na gani ng langit kapag nga matamat na kami panghimo sa amon nga mga gamit, nagapreparar na kami sa amon nga stock ng mga pagkaon. Apisar nga naanad na ang mga ini sa masami nila nga sitwasyon kung maglay ng tiyempo. Importante sa gihapon suno sa ila ang mag-aligmat. May mga kalat na kami diri parang kung mag-ano, siyempre may uluyatan kami pala may pagwa kami para nga hindi kami maano sa tubig. Ginabisuhan na sa Negros Occidental Provincial Disaster Risk and Management Office ang mga LGU nga maghanda sa tion nga magkusog ang ulan karon nga nagsugod na ang pagbag-o sang tiyempo. Gina-advise na sila at least monitor naton ang aton na mga weather update, ang mga drainage nila, mga kalog nila, ilaman ipa-clear para nilagyan ng tubig. Magluwas sa mga suba, balantayan man kung mag-ulan sunod sa PDRRMO ang mga landslide prone area sa probinsya. Gani ginapahanumdom sang PDRRMO nga mag-evacuate o kung magkadto sa hilway nga lugar sa tion nga magpadayon ang pagbubo sang ulan nga posible magresulta sa paghumok sang duta. Upod Garuel Banggoy, Aileen Pedreso, Western Visayas.